coffee is colder, and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder, and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder, and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most, and all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa,
puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Aton ihalad ang aton programa sa aton mga iloy sang panimalay sa aton pagsaulog sang piyesta ni San Juana Francisca de Chantal, isa ka relihiyosa. Si Santa Juana Francisca natawo sa Dijon, Francia, sang tuig 1572. Nagpamana siya kay Baron Cristobal de Chantal sa edad nga 20 anyos. Apang matapos sang siyam ka tuig, nabalo siya nga may 4 ka kabataan. Ang iya pagpakigabyan kay San Francisco de Sales, nagpatigayon sa pagtukod sang kongregasyon sang bisitasyon, nga nagtanyag sang lain nga porma sang kabuhi relihiyosa para sa mga babayi. Ginadumdum siya tungod sang iya abilidad sa pagdumala
kag sa iya pagduaw sa mga nagamasakit kag sa imol. Ang Ginoo nagpangasawa sa iya sa walay katubtuban, sa malig-od nga pagigugma kag kaluoy. Mga muyo kita. O Dios, imo ginpunihan si Santa Juana Francisca sang dalayawon nga mga birtudes sa nagakalain-lain nga mga kahimtangan sang iya kabuhi, subong asawa kag iloy, kag tagtukod sang komunidad relihiyosa. Paagi sa iya mga pag-ampo, itugot nga sundo namon sing matutom ang amon bukasyon nga Kristohanon, agud nga ang tanan nga mga tawo masanagan sang pagpanaksi sang amon pagginawi. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 3, tubtob 12. May mga Pariseo nga nagpalapit sa pagtilaw sa iya paagi sa pagpamangkot. Ginatugutan bala ang lalaki sa pagbulag sa iya asawa bisan ano nga kabangdanan? Nagsabat si Jesus, wala bala ninyo mabasahi nga sa ginsuguran sang manuluga, naghimo sa ilang nga lalaki kag babayi. Kag nagsiling, tungod sini ang lalaki magabiya sa iya amay kag iloy, kag magahiusa sa iya asawa. Kag sila nga duha mangin isa. Kung amo sila, hindi na sila duha, kundi isa. Hindi pagbulagon sang tawo ang ginhiusa sang Diyos. Nagpamangkot sila, Kung amo sila, nga bala nagsugo si Moises nga ang lalaki maghatag lang sa babae sang kasulatan sang pagbulagay kag dayon pahalinon siya. kag nagsabat si Jesus, bangod sang katigas ang inyo tagipusoon, si Moises nagtugot nga bulagan ninyo ang inyong mga asawa. Apang hindi amo sini ang ginsuguran. Gani nagasiling ako sa inyo. Ang bisan sino nga magbulag sa iya asawa, luwas lang sa kabangdanan nga ang pag-updanay, ginadumilian sang kasuguan. Kag dayon magpangasawa liwat, nagapangin babae. Nagsiling ang mga gintutunan, Kung amo ina ang gintalana para sa lalaki kag sa iya asawa. Mayo pa nga hindi na lang magpangasawa. si Jesus nagsiring sa ila, ini nga pagtulunan hindi mabaton sang tanan, kundi sa mga ginhatagan lang sini. May mga tawo nga hindi makapangasawa. May mga tawo nga hindi makapangasawa, bangod sa hinimuan sang iban. Kag may mga tawo nga hindi makapangasawa tungod sa ginharian sang langit. Ang makabaton sini, dapat magbaton sini. Mga utod sa gihapon, kaupod naton nga magapaambit sang mensahe sang Ebanghelyo sa sining adlaw, amo si Brother Russell Guardiano sang Diocese sang Kabangkalan, Theology Student sa St. Joseph Regional Seminary, Haro, Iloilo. Maayong adlaw, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Russell. Maayong aga sa Ninya, kag sa tanan nga mga tagpalamati sa sini nga programa. Updi naman ako ninyo subong sa pagapamalandong sang aton santos nga ebanghelyo sa sini nga adlaw. Gani, hindi na sila duha kundi isa. Kun amo, hindi pagbulagon sang tawo ang gintiayon sang Dios. Ang aton santos nga ebanghelyo sa sini nga adlaw nagalaragway kag nagatudlo sa aton sang kabilidhon sang kasal. Ano bala ang kasal? Ang kasal isa ka sakramento sa aton simbahan nga nagahiusa sang lalaki kag babae nga gintiayon sang Dios sa pagtuman sang ila misyon, sa pagpamuad sang tawo, sa pagtudlo kag pag-amuma sang ila mangin kabataan. Sa sini nga paghiusa, kaupo diri ang ila hamili nga saad sang paghigugma sa isa kag isa nga wala sing kondisyon
biskan pa kun ano ang matabo. Kag upod man diri ang ila saad sang pagkatampad sa isa kag isa. Sa pagpakasal sa imo naluyagan, kinahanglan mo nga ihatag ang imo bug-os nga kaugalingon, agod nga kamo duwa maging isa sa inyo pagpangabuhi, desisyon kag handom. Kay sa tion nga ikasal ka na, tanan nga parte sang imo kabuhi, maging parte na sang kabuhi sang imo nga ginhigugma. Ang tinaga nga akon, ako, kag imo, mahimo na nga aton, amon, kag kami duwa. The I becomes we in the context of marriage. Pero hindi ini madali nga proseso kag wala ini nagakatabo sa isa lang ka oras, adlaw, simana o kun binulan. Ini nga proseso amat-amat nga nagakatabo sa tion sang inyo nga pagkilalahay, pagnobyahanay o kun pagnobyuhanay, kaglabaw sa tanan kung kamo kasal na. Amat-amat ini nga magatubo sa ngalan sang paghigugma. Ang kasal na sandig sa gugma, ang gugma nga nagapamunga, kag sa sahi sang gugma nga ginalaragway ni San Pablo sa iya sulat sa mga taga-Korento, ang sahi sang gugma nga mapinasensyahon kag malulo, gugma nga indi maimon, matinas taason ukon bugalon, ang gugma nga indi bastos kag indi maiyaiyahon ukon maakigon, ang gugma nga wala nagadumot, ang sahi sang gugma nga wala nagakalipay sa kalautan kundi nagakalipay sa kamatuoran. Ang sahi sang gugma nga nagabatas sang tanan nga mga butang, nagapati sang tanan nga mga butang, nagalaom sang tanan nga mga butang, kag nagaantos sang tanan nga mga butang. Ang kasal nga napasad sa gugma kag plano sang Dios, indi gid maguba ukon mahamulag biskan pa sang mabaskog nga mga unos ukon problema sa aton kabuhi. Suno pa kay Kristo sa aton ebanghelyo, nagakahamulag lamang ini ang promesa sa kasal tungod sang katig-a sang aton mga ulo. Gani mga utod, si Santa Teresa of Calcutta nagaabiso sa mga mag-asawa nga nagasiling, kung kamo nagaproblema sa inyo relasyon nga mag-asawa, magpangamuyo kamo kag magpatawad sa isa kag isa. Mayong agal liwat sa aton tanan. Salamat liwat, Brother Russell, sa imo pagpamalandong sang mensahe sang aton ebanghelyo karon nga adlaw. Kabay nga amon initipigan sa amon mga tagipusoon, kag panaksihan ini karon nga adlaw. God bless you and all the best in your studies, Brother Russell. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487
o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga